Ginatag ni Oton Vice Mayor Jose Neil Olivares ngang ilauna nga pagpakikita sa data center executive nga si Daniel Robertson wala nagakulugan nga nagpasugot na sila sa pagpatukod sang data center sa Oton. Nahanungod ini sa i-post sang Mayo, may kang tanan sa ginaplano nga pagpatukod sang AI data center sa mga banwa. Sa interview sa Bombo Radio kay Olivares, yagin pahayag nga hindi dapat i-misinterpret ang yagin post bago ila pagpakikita kay Robertson kag sa iya grupo, kabahin lamang sa pagkuha sa impormasyon hanungod sa proyekto nga ginaduso. Pahayag pa ni Olivares ang unang pagkadto sang grupo sa Ilabanwa, may katuyuan lamang nga maghatag impormasyon kag magpresentar sang ila ginaplano nga investment. Ginklaro man sa vice alcalde nga iya post, wala nagakahulugan nga naghatag na sa sang pag-ugyon, nagpasagot sa proyekto kung nag-endorso sa ginplano nga investment. Yan mensahe sa mga netizens, please don't misinterpret no ang akon nga gin-post ang bulan sang Mayo, no. Sa iban nga wala pa kasayod, don't be deceived. Kaya actually ang ila tong nauna nga kadto sa amon, daw ano lang to ya, after some sort of committee hearing, informative nga may investor kita nga may investory, no. In fact ang mga details to sa ila to nahalin nagalin so somewhat daw journalistic type to yan nga daw news article to siya, no. Wala to niya nagapakita nga nagsugot na kami o nagsugot na ako o kung nagna-endorso ko, pinakurihiran ko gina. Ang kabaing sa naging paatag ni Oton Vice Mayor Jose Neil Olivares.